Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 4:58. Ining oras Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Saliwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suking at agpalamati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, Sakuto, Malabutan, sining broadcast sang Aksyon Radio karon nga hapon, liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes nga presentation Nobyembre 20 kita subong. Oy, pila na lang, 35 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Kasan o lang, no? May nabili pa kita nga bali 42 dias. Magabulag ang tuig 2020, kag ato naman nabiyabiho na pagsulod sang bagong tuig 2021. Oy, manaya-naya subong ang lakas sang panahon, kanami sang butlak ni Haring Araw. Inilaya nga hapon ha, kay na sang aga daw naggulog-alom ang porsyon sang Bacolod. In fact, nagtulot-taliti kay na sang aga. Abi ko gani maulan naman. Pero sang ugto hasta ini nga hapon, kanami sang butlak sang adlaw. Nami ni kun ara ka sa mga lugar bala nga makit-an mo ang pagtunod sang adlaw bala. Ang tawag nila nga sunset. Dira sa may Valladolid, Sel El Reno, sa may Palaka Sur da bala. Sa ikad baybay gida bala. Nami na ang sunset sa Valladolid kun amo ni nga tsimpo nga mayo, damo ginada ang nagakwa picture kung magtunod ang adlaw. Kita mo yung beauty sang Guimaras, kag ang pula-pula nga background sa adlaw nga amat-amat nagasalop. Dira namin nadakwaan picture ang porsyon sang Palaka Valladolid Highway na subong daw amat-amat naman dira subong nag-boom ang mga negosyo sa aton nga mga pumuluyong dulid nun. I-maintain talang katinlo, i-maintain talang ang ginatawag nga health protocol. Amo nang importante gi sa tanan. Anong mga bulabalita nga bantayan nyo dugay-dugay? Updala kita sa katon sini nga mga patrol unit reporters. Karon nga hapon sa technical side, buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Opo diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Bugal man inisang dulid. Sa ngala ni Loverboy, Action Marlon Hinovea, ang inyo regular anchorman sa silinga palatuntunan, kon Biyernes talos na kundi temporaryo sa iyang trono.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updatein niyo ako sa labilin 57 minutos nga pagpakalagad inyo palatuntunan. Nanong mga bulobalita nga dapat niyo bantayan karon nga hapon? Uy, by the way, gilantis ko malipat, congratulations. Salamat gid sa mga kauturan naton nga naghatag sa ila sining nga donasyon sa mga nanging biktima sang bagyo dito sa Luzon. Kapila man magbalik-balik ang amon nga 3 ka patrol sa Action Radio Bacolod. Karga ang inyong nga mga donasyon agod nga ipadala dito sa mga biktima sang bagyo sa Luzon. No less than ang amon nga station manager amogid ang nagpanguna sa pagdulong sining bulig sang aton nga mga pumuluyo sa fast cargo dara sa may Tangub. Salamat gid dara sa inyo ha. Sa ila dara nga CEO, presidente. Ito sa ngalan niya, Hamili, ito bala mo. Salamat gid sa inyong pag-akomodar sa Action Radio Bacolod. Ang kutob sa naghatag sang mga bayo, mga noodles, tubi, nagatag sang cash, ginbakal na mo sang tubi. Kaya mo gitong kinanglanon sa aton nga mga pumuluyo nga apektado sang baha nga hasta subong. Waay pagid sila ka-adjust kag kabangon sang trahedya nga ila na angkon sadto nga mga tiyempo nga naglaslas ang bagyo Ulysses. Hasta subong ang ila sakripisyo nagapadayon. Kita diya galagaw-lagaw lang. Wa sulod sa balay. Pero dito ang mga apektado sang baha sa Luzon, Cagayan Province, Isabela, Aurora, even Marikina City. Kag iban pagid nga mga banwa syudad nga naapektuhan sang bagyo Ulysses. Sige pa ya subong ang pamalal nila sa El Rey. Nagapamala para naman ipagwa ang labnang, ang lutak sa sulod sang balay nila sus por Diyos por Santo. Iho di karga kag 15 tinulada. Mantaga tuhod man ang luna nga nagsulod sa balay nila. Amo na sila nga naghubas ng tubi. Ang lunang naman ang kalkal sang mga utod natom didto nga naapektuhan sang bagyo. Ara manimuluna nga sos do halos ka makalakat sa sulod balay mo. Ginapalala mo pagwa kag ila to nga problema bayo kag of course pagkaon tubi amo ginang importante to sila. Maluoy ka sa mga nanging biktima. Amo ni nga sa ato katagiteng init. Sila to katagiteng init prosos. Kag ila naman dara nga worry kung ako magmala ining lunang nagipagwa sa balay nila ni mga lunang ara sa dalan ang mabulos diri yabok naman. Ay oo. Masubo-subo niyang bulan sa Disyembre sa mga utod naton nga naging biktima sang bagyo. Why na sila balay iban to? Ubos gin kagamitan nila. Ang pila ka tuig nila nga ginpabalhasan makapundar sa ila puluyan, makabakal man sang kulo kompleto nga appliances sa isa lang kapisok sa 2 ka adlaw, 3 ka adlaw nga waswas sang bagyo. Ubos gid ang ila kinabudlayan. Ubos gid ang ara sa sulod balay. Tanan appliances bayo inanod ginbasa sang baha nga hindi mo na mapuslan. Back to zero. Mo nang iban gina-interview sa aton nga mga upod sa media. Ikaw lang nga nagalantaw, da matulo man ang luha mo. Na nagasiling, kuway kami pagkaon di, kuway kami bayo, kuway na kami balay. Napatay pa nga mon pamilya.
dalasang baha. Sakit-sakit batsagon. Saan paano siling masubok nga nadangtan sa aton nga makauturan dito sa Luzon. Kita diri sa Bacolod sa Negros, buinas lang kita. Amo nang rason kun nga ang nagdesider ang management sa Action Radio Bacolod sa kadali lang namon nga panawagan, almost 2 to 3 days na panawagan namon daw halos mapuno yung 4th floor namon sa inyo nga bulig kag sa inyo sini nga donasyon. Ina sa 2 lang 3 ka adlaw na panawagan namon ang response puerti because natanaw man sa aton nga kauturan na kinanglanon gid sa sining mga apektado sang baha sining bagyo dito sa Luzon ang aton ipadala para sa ila. Amo na ginasiling ang robaton mas mayo pa Sel El Rey kita ang magbulig sang sa kita ang buligan. Sa kasubo nga ginaangkon nila dito subong sa aton gamay lang kag jutay nga bulig makapahagan-hagan sa ila kasakit balatyagon kag dughan. Ang inyo ginpadala pagi sa Action Radio Bacolod, sigurado ko makalabot gid para sa mga tao nga nagakinanglan sa aton bulig. Sa tanan-tanan nga mga nagbululig pagi sa Action Radio Bacolod, kung sino ka man, diin ka man, Christ count on you. Bala na si Lord pagbalos sa mga kaayo ninyo, sa mga bulig ninyo, pagin padala pagi sa Action Radio Bacolod. Salamatan ta ang fast of course ang Trinity Christian School, ang Sowing Legacy Movement Incorporated, ano ng aton nga mga katimbang sa pagpadala kag bulig para sa nanging biktima sang bagyo. That's why amon inigin lunsar ang amon Operation Tulong. Makbo nga so sinako-sako nga dlagko pa nga sako, di kay gagmay nga sako, dlagko yang nga sako. Kinarton-karton sang tubi, litro sang tubi ding nagasalaka sa Action Radio, sinako nga bugas, kinarton-karton nga mga noodles. Ang kutob sa nagpadala diri, serbita lang nang ini nga Pasko para sa ila. Kung hindi iman sila makapasalamat sa inyo, sa aton, isa-isa sa mga naging biktima sa bagyo, ang Ginoo ya amo ang magpasalamat. Kita diri way tayo mahalitan, kita nga wala mahalitan, napasalamat ang Ginoo nga kita ya nagpadala dito sang bulig. Tamong iba nagdalaog diri sa ERB sang Action Radio, mas pagkamayoho nila nga i-donate na lang sa magkadto sa ilang 500 kita mula na no. Muna siling bilang kung bugat ang problema, kung binuligay Sel El Rey nagabangkan, di ba? Ang bugat nga problema kung ginabuligan nagamagan. Paano nakabulig kita sa aton pumuluyo dito sa Luzon. Ayos! Nano mga bulabalita nga dapat ninyo bantayan dugay-dugay. Report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial. Mga update dalo ni Action Radio na boso, baboy sa Luzon, nagsaka ang demand bangod sa bagyo. Puro ginapisga sa mong Santa DTI ang mga baligya dito sa Luzon, specialmente sa mapiktado itong lugar sa bagyo bla. Ginapisga sang DTI nga, ops, mga negosyante,
Hindi ka mo mangin pulos, ha? Hindi ka mo mangin mapinagusto lang ka pasaka sang inyong mga ginabaligya di ha? Monitor sa butong DTI may iban nga mga oportunista nga negosyante ito sa Luzon, especially sa mapiktado. Ikabalo sila nga kinanglanon, specialmente ng mga material ba para sa balay. Galupok to ko ng bili halin sa kahoy, pagkanto sa lansang, pagkanto sa sin. Balong-balo ka, hindi magkitanan ha. May mga oportunista yung mga negosyante no? Gapangalit ba ya, isakaan tanay kay in demand sumong ni kinang nanon nila ni dapat sila tani mabulig na magpanubos ang presyo nila. Iba niya ka pasubra pa presyo nila kasi kabalo sila nga kinang nanon sa tao mo. Hindi ba kayo tanan ha? Yung mga negosyante yung oportunista bantay luta bla kabalo nila ka kinang lanon dahil na pasaka na. Ang babo sa buong Luzon to, siling ni Action Eden na buso. Balita sa Kapitolyo Provincial, nagsaka ang demand bangod sa bagyo. Okay, ba ito mga baboy nagkalalunod? Namo ito baboy nagkalalumos. Amo ng rason kung nga nagsaka ang demand sang baboy dito sa Luzon tungkol sang bagyo na nag-igo dito sa ila. Ang City Hall dalon ni aksyon na art ay hupon bantayan man pagkambyo sang community status sang syudad sang Bacolod nagadepende sa kaugalingon nga disiplina sang mga Bacolodnon suno kay Vice Mayor El Cid Familiaran. Ni upod ko sa argumento ni Vice Mayor ari sa aton ang liabi nga ma-downgrade kita sa ginatawag nga quarantine status. Muna importante da kaya kung kapasaway kita di paano ta ma-downgrade ang aton nga quarantine status kung kita mismo nga pumuluyo, kita mismo nga mga nagalagaw huwag nagasunod sa health protocol. Amo na tama gid ka importante damo na gusto lang ang Vice Mayor ang pag-downgrade sa natawag nga quarantine ari nagadepende sa aton pumuluyo. Kita nga pumuluyo. Kung hindi tayo magsunod sang simple lang na pangabay, social distancing, wearing face mask, face shield, proper hygiene, di ko magsaka ang level sa aton nga kaso sa COVID-19 paano abing maprubahan na ito sa National Interagency Task Force. Masili pa nagro ang National Interagency Task Force nga paano ito na mag-downgrade ang inyo quarantine sa Bacolod kayo ang inyo kaso sa COVID nagalalapaw. Pero kung nakitaan sa National Interagency Task Force nga naganubo ang mga biktima kaso sa COVID-19 hindi ina pag-idingot sang National Interagency Task Force. Diyo ayaw upod ko sa argumento ni Vice. Kung mapanubot na gid man ang quarantine status next month initanan ari sa aton nakasandig na pumuluyo. Ang mga balita sa nasyonal bati ara gyapon COVID-19 vaccine Pfizer kag BioNTech nagwa nga 95% nga epektibo matapos ang stage 3 clinical trials. Ang ato national government si Presidente Duterte nagpain ni sang budget para sa pagbakal sang sining vaccine. I think 3 something billion pesos. Lima ka mga COVID-19 vaccine makers target nga makapatigayon sang clinical trials sa Pilipinas. Ano kayong hambal sang gobyerno ta next year pa ta makabaton vaccine no? I think April
Oh, lawig-lawig pa. April 2021. According na sa aton nga presidente, pero basi pa man na panubo-nubo. Basi by January, kaluyan, may lawas. Magbuot sang Diyos. Kasi sa January 2021, makabaksina ta. No? Interagency Task Force ginkakas na ang requirement para sa airlines kag nag-set up sang isolation areas sa domestic flights. Tamo naman mga putod nato ng mapauli sinadi. Amo naman ang balantayan ta. Ang Interagency Task Force tugutan na ang on-site foreign service officers exams kag BSP survey. Ang gobyerno target nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine ang 50 tubtob 60% nga populasyon sa pungsod Pilipinas. Baw kabay pa. And Vaccine SAR Secretary Galvez ginpanumdum ang importansya sang info drive para maedukar ang publiko sa COVID-19 vaccine. Lalamang ina sa mga balita sa nasyonal, ang mga balita sa lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Check na rin sa Action John Diaz. Pero before sila, John Diaz, pwede pa? Oo, pwede pa. Agatan ako din sang ako nga numeros kalendaryo sa Rilo. Check na rin sa Action John Diaz. Sitwasyon sa Metro Bacolod sa Biyernes. Basta Biyernes, gadlaw, ang nagulobra si Manalis Bacolod nga nagapauli. Sigurado ko, daw medyo gutok-gutok naman ni ang dalan ta. Ang dalan, gid nga highway sa Araneta, oh. Halin gida sa Singkang, bla. Pagkato sa Old Airport, gatirin-tirin sa lakyanda. Halin sa city proper, pasur, bla, tirin-tirin ang salakyan. Putik damo, ang ato nga flyover daw, gagutok man. Ari sa Action John Diaz, sitwasyon sa Metro Bacolod. Diyan may hapon. Bataday. Ang hambal ka porter sa babae nga masakay sa jeep pagkadto sa bata. Bataday. Halong inday sa pagbiyahe kag pagsakay. Kaya kung hindi ka maghalong nga raman si Nixon tahom, hindi lang magabantay sa imo nga pagpauli, magapalangga pa sa imo tubtog sa kabubuton. Bataday. Jan. May nga po nagsunarek, may nga po sa tuturan nga makakso nami panyempos Bacolod karon nga po, no? Jan. Idol ka gini ni Sir Montalbo, no? Roger Montalbo, si... Sir Roger? Oo, kapamatis sa subong saton. Sir Roger, lapit na lang December. Basta may Paskwa sa kurusin mo dyan? Gani. Sir Roger. Mga sa number mo, kuno, sige tagaan, kata number dyan para may ipaskwa ka kay dyan. Oo, tandaan mo gito, Roger, kung may hatag ka sakon, hindi mo gito kalinta ng gahambal dira sa radyo. Kaya hindi lang mo nakabat istorya, basi mo... Siling ni Sir Roger Montalbo, siling niya, kung lalaki, bata to, Ay, masih Sir Roger, no? Kung lalaki, bata to, Kung lalaki, iti babae niyang imo, di ba? Kung babae, bataday. Kung lalaki, batato. Tanda mo si Sir Roger Montalbo, no? Tanda mo sa pag-imo sa iyagali, Oo, ay, action, good PM, action, Eric, my friend, mamot, mangko 200, diin ko ihatag. Sir Jigs. Si Sir Jigs. Sir Jigs. I think la Carlota ni hindi lang guranay, no? I-hold nila na 200 dyan, ay. Hold na na kay para sa ginala nato ng signal for second batch. Sa kay Sir Jigs dang imo nga iamot ka 200, i-hold na sir kay ma-meeting pa kami, no? Oo, ma-meeting kami danay. I-hold na ang kutob sa maamot liwat para sa Bagyo, medyo i-hold yun lang anay kay mahatag lang kami go signal sa inyo. Oo, anyway, karon action na rin namin sa tuntanyan po. Sana sa itong kalingitan, malimikit para Friday night nga daan, kani hindi na mag-ulan, no? Kasi maraton, wag yung may katipon na galom sa kalangitan mga ka-aksyon.
Kung mo pa sinuras, lang mga street light sa palibot ng syudad ang ginpasiga na, hindi buot sa ingon nga kurapon ng mga tao nga nagabiyahe, pero kahit amat-amat na, nga nagadulo mga aton nga palibot mga kaaksyon, paano galas 5:30 pa lang nga, pero makita na naton ang aton nga palibot dere, sa nasiling ko na, amat-amat gadulo mga kaaksyon, pero aton mga salakyan sa Japon, para nga nagalambiyong sa mga dalanon, kalabanan sa dere nagasinumbali, ang pag-going dere sa north, like Pagwan Metro Bacolod, ang traffic situation mga kaaksyon sa Lingapon from Ramos Lacson approaching dito sa may Buri Lacson ba o pertigi kabugat sa Lingapon malaba-laba ang pila sa masalakyan ang imodra nga mga atubang kag ma-experiensyahan kung ikaw nagalabay diri mga kaaksyon sa dalan Lacson ilabi na kung going dito north ang imuman direksyon Mayo na lang kung ikaw pabalik na rin pasurod sa may Metro Bacolod kay tayo yun ang biyahe. Kaya except naglamang kinarado maging sa Japon sundon ang mga traffic codes sa mga kaaksyon na ginapatuman diri man mismo sa may surad sang Bacolod. Ilabi na kung diri ka nagrabot mga kaaksyon sa bahay naman sa Dalan Ramos Lacson. Sa totalan ng mga kaaksyon nga madamo nagapamangkot in terms of traffic separation paglabot sa Dalan San Juan. Ang Dalan San Juan mismo is wala gid problema. Tayo yun ang biyahe sa mga motorista. Apisar nga may mga dalagko nga salakyan nga nagalabay drama mismo sa mga lugar. O gali mga kaaksyon, kung ang pinakaplano ninyo, maliko ka mo diri palusot sa may Ramos Lacson o kung di ka sa kinodrive ga padulong abi Gatoslaw. Expecta rin ninyo medyo hinay nga traffic situation diri bangod tuloy sila mga malabyan sa mga motorista. Anong rason? Ongoing pa sa gyapon ang construction ko ng pagkayo sang dalan gikan dito sa ginsangan sa dalan Santo Niño stop di sa kinodrive padulong diri mga kaaksyon sa area nga sakop sa gyapon sa Barangay Torres diri man sa syudad sa Bacolod. Buot silingon, ang duha ka mga linya nga nabilin ang ginpagtuliser sa mga salakyan nga gikan sa magkatuwang na direksyon. One lane din lamang sa kada mga salakyan, yan ang kakatabo diri basta mo siling tiempo, peak hours na gatirin tire, no? Kag kung kayo siya nagatugaman sang trapiko diri sa bahay naman sa Santo Niño stop mga kaaksyon, pero nagkapabili naman nga manageable o kung makalukar man sa gilayon sang aton nga mga otoridad ang traffic situation diri sa palibot sa syudad mga kaaksyon. Ginabantayan, ginaproblemahan kag isa karon ka mabubugat ang traffic situation sa gyapon nagabilin sa may circumference roll. Paglabay na sa patol naglibot kami nagdunong kami abi sa aton nga pagpasalamat sa pila naton ka mga donors buffer ting traffic diri sa may home site parang auxiliary padulong diri sa Burgos sa circumference road karon nga pon gasinong balik mga salakyan naradan kay ina mga alas 3 pa lang ingagaw mga dlagko ka mga van mga tracking kay gibanta kay nabalon nila pagpatak kanang sa alas 4 sang hapon truck ba nang gadaan but silingon gina-expectar kay ginasigahuman nga mo sini mga inoras wala na dlagko nga matrako kung kargado sang tubuan dala delivery van kag iban pag gid nga madlagko nga masarakyan nga nagalusot o kung nagalabay diri man mismo sa circumference road kag pila ka mga mayor nga dalanon sa palibot sang syudad kung mo kasining hapon ginakabi kini nga truck ban agod na ligwahan magaan sa kay gayunan ang tarang mga pribado nga salakyan mga di pasahay nga jeepney of course ginagabilian ang paglabay sa madalag kong masalakyan sa mga mayor nga dalanon agod hindi magtugas sa tumang kabugat nga dalagan sa trapiko mga kaaksyon. Ang Bacolod City Government Center, paglabay namon diri amat-amat na nga nagadamo ang mga tao kalabanan ginubad nila dulo jogging o exercise mga kaaksyon kaya mo gid pila manamin abit diri kun diri ka magkadto. Wala labot nga open area sa maka simhot gid sang preska grabe nga hangin pero at least damo kaglapad din naman ang lugar. Ngara man dira nagaburbarigya at sining nga ponte ang likod ng portion diri sa NGC, gini mo gina diri nga palarkingan para magkapulupaway sila o iba na bitig na bilin ng salakyan, agad nga maglibot-libot, magduro-jogging kung mag-olo exercise, mga kaaksyon. Ang palibot sa downtown area, sining nga pon, wala magigita may nakitaan nga mga stranded, nga mga pasero, kay kanamo, mano kung na sufficient man siguro no ang mga dipatay nga jeepney nga nagabiyahe siring hapon mga kaaksyon. So paano ang pinakonsitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod siring hapon kung dalaga sa trapiko ang aton pagamalaan mga kaaksyon. Sa totalan ng mga kaaksyon na subong hapon basta mo sinikpan yan po namin ginanhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang pagamalaan isa lang aton ginendorso sa sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas
Sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan, Diaz Live Report sa Patrol 2. Back-to-back action papang Nixon tahom da. Sitwasyon sa Metro Bacolod sa aton sila nga pagpangalagat karon nga hapon, at least may ideya na kamo kung ano ang daragan sa sitwasyon trapiko diri sa syudad sa Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:28. When we come back, report na gikan sa aton sila Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa aton sila importante nga mga pahibalo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan patayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na italag na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Balik diri sa ato nga pagpangalagad, mayong hapon dira sa kay nung Ernesto Cervantes, no? Sa kay nung Ernesto Cervantes dira sa Valladolid kag sa Bilog pamilya, ga monitor gid sa ato, no? I-hold na nung ang imo nga amot para sa bagyo, no? Mag-go signal kami galing dira sa imo kung ato nang kinahanglanon. Ayos! Sa kay Sir Edwin Pineda mayong hapon gid kag manad ka pa monitor sa New Jersey. Sige, check na mga report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Standby sa report na Action Art Payo puro na report gikan sa Kapitolyo Provincial with Action Ed Abuso. Baboy sa Luzon nagsaka ang demand bangod sang bagyo. Mo gini kung kisa mong ala ka sa sobrante, ito sila sa isda. Pero baboy do, ginkulang gito sila sa Luzon. Tiyo, amo ng rason ko nga ang hindi man subong to ang kwan, ang baboy sa Luzon, bangod sang ila kakulang sa supply. Yari ang report natin gikan sa Kapitolyo Provincial. Upod kay Action Eden Abuso. Line number 2, Action Eden, may hapon, please come in. Action Eric pahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena nga nagsaka ang demand sa supply sang baboy sa Luzon bangod wala labot nga apektado sang African swine fever. Inlaslasan pa sila sang bagyo. Action Eric. Sunod kay Decena, padayon nga nagapadala sang supply ang probinsya kag nagalambot sa 150 ka mga baboy nga balor 125 kada kilo ang ginaship padulong dito sa Luzon. Sunod kay Decena, sa isa ka shipment, makapadala sila sang 10 ka vans na may 75 ka baboy nga unod. Si kahapon nga adlaw, nakiksapol man ang PVO, hog raisers, kag mga feed company nga pahulamo nila sang feeds ang mga hog raisers nga mayara sang baboy nga nawala na kalambot sang 80 kilos ang kapug-aton. Nga mo naman ang requirement, agod mabakal ang ila sini nga baboy. Sa karon, padayon naman ang pagbantay sang Task Force ASF sa mga shipments nga nagasulod sa Bredco, Escalante, Cabancalan, San Carlos, agod mapabilin nga ASF-free ang probinsya. Pamatian naton si Dr. Renante Decena. May arag na available nga mga barko weekly ang oceanic. Gakarga na kita regularly, no?
So may isa pa prospect nga barko nga madugang because of the excess na itong nga baboy. So ang among gina-arrange subong ang mga buyers, no? So kahapon nag-meeting kami with members ng Alliance of Hog Raisers kag sa isa ka feed company. Kag may mga pangayback scheme na mo. Feed companies, may mga bridging program sila. Halimbawa, ang baboy mo tag 50 kilos, ipahulamon ka sang feed companies until ma-reach mo ang 80 to 105 kilos. Kaya ang kinanglanon nga baboy sa Luzon is mga dapat 80. Okay, may lose weight pa na siya nga 3 kilos eh. So ang hagvan, mga 75 na isa ka hagvan ang maigo sa iya. So tatlo ka layers, tag 25, 75. Action Rex sa subong nga nagapadayon sa gihapon ng pandemya kag wala sa pang-approved COVID-19 vaccine dapat halungan sa gihapon nato ng ato ni kayong lawas. Health is wealth mga ka-aksyon. Dason nga akon gina-rekomendar sa inyong life extension, vitamin D3 bangod ini ang ginakabig nga the best. Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat sa report ni Aksyon Eden Naboso gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:44. Alin sa report ni Aksyon Eden Naboso sa iluantang report ni Aksyon na Artay Hupon. Pagkambyo sang community status sa syudad sa Bacolod nagadepende sa kagalingon nga disiplina sa mga Bacolod non suno kay Vice Mayor El Cid Pamilyaran. Bautios to ang hambal ni Vice Mayor El Cid Pamilyaran. Kita mo ang Cebu daw liwat sila magapatuman sang strict border control matapos nga liwat nagsaka ang COVID cases nila. Amo na siling ko ang pag-downgrade sang quarantine status sa isa ka syudad o kung sa isa ka probinsya, ara nagadepende ara sa mga kamot sang tawo. Tikita mo ang Cebu na patuman liwat sang instrikto nga border control. Kaya daw nagsaka naman ang ilas ni kaso sa COVID-19. Ari si Action Art by Hopon. Line number 2 sa report. Action Art by Hapon. Insakto na ambal mo sa Merrick, disiplina, gini ang kinanglanon nga mo man ang ginalantaw ni Vice Mayor El Cid Pamilyaran bilang chairman sang local IATF diri sa syudad sang Bacolod. Bagong yati subong damo na sa mga nag-request kon mahimo ang curfew. May adjustment kag kuntani ti ang pag-downgrade naton by December sa NGCQ ipaboran ini sang National IATF. Isiring nga initanan, hindi niya imposible kung may ara lamang sang kooperasyon ng publiko kag disiplina nga sa din makita sa National Action Ethic na ma-maintain o kung magdamay pakit ang mga cases nga nagaluntat kag kita tanan mag-disiplina sa aton kaugalingon. Siling niya ti hapos lang niya nagulti dala ni kag kilayon ning aktuhan sang national. Pero kung tanan kita gihapon mangin-reckless ka maghatag na kumpiyansa, ti amo na ang isagid sang kinakabalag-an niya nga base pala pag-abot sang December instead nga mag-downgrade kita kung magtaas naman ang kaso naton base kung mag-desisyon naman ang National IATF. Siling nga initanan ang mga pag-adjust sa curfew. Given na niya, no? Dali na lang na niya ma-aprobahan in kaso nga may ara na sang pag-maintinar naton sang disiplina sa aton kaugalingon sa pagnubo sang kaso sa Bacolod. Dari palayag, yes. Ang curfew ti anytime pwede niya mahimo sang syudad, no?
Bali, gina-review ng karon ni Councilor Archie Baribar. Oo. Kay kundi siya nag-propose kag pag-approve siya ng proponent mo. Oo. Depende na kay gina-review niya subong kung palapaki sa executive order ni Mayor o kung sa bangod nga may emergency power ginatag sa iya, bala pwede na siyang gamiton nga sa Mayor na lang. Pero ang council, pwede na kung i-amend action, Eric, ang ordinance. Okay. Amo malang nagkinanglanon eh. Oo. Ang sa kwan, ang liquor ban. Ang liquor ban, sa mo na, Oo. i-retail lang na nila. Okay. Kag inaiya under sa executive order na mayor naman niya soneric. Okay, oo. O kay executive order ninyo papanahog na mayor mo nga nag-implement sa liquor ban. Yes. Kung magambal sa mayor nga liquor ban, exclusive for G&G, pwede na yan. Guro na silang kitaba. Guro dyan, right ano to? Basta magreklamo si Sir Frank Carbon? Ha? Basta magreklamo si Sir Frank Carbon? Ano pag reklamo? Yung kay ikaw ang advisor yan? Kadlaw man taga-jutab. Simon yung grabing tunog sa monitor nila sa kwan. Taxi? Hindi gusto pa ko din lang kalanaan man. Okay. Sa Facebook Live sila kalantaw siya mo. Sila nyo kakiyot action ni Rick, no? Kung may longgan, tutoy gid. Sila ko sa personal lain. Pag inano ko siyon, mo gini sa magkita mo. Siya mo na. Ariyo ang palayag ni Vice Mayor Elcid Pamingyaran Angon Sring. Nag-entertain ko nga ba yung December ma-MDCQ ka base pwede ka na gamit mga 12 to 3. 12 to 3. So, ina nga consideration, i-istoryaan pa man as ang council? Yes, dalawang tanong lang na. Kaya kung mag-MDCQ ta 11 to 4 mo, so di may Christmas season kita, base pwede ka ma-move sa 12 to 3. We are aiming and expecting na ma-MDCQ kita by December. But we need the cooperation ng ating public. Let us follow health protocol so that malabot na nga mga handog balat. Ining 10 to 12 to 3 nga curfew ta. Bakit malista na ganit kung tanan kita, responsible ka tama. Amo na? Correct. Pwede na gilang gani nga why nagidi curfew. Kung why nagid man kaso nga magbalik na kita sa new normal. Correct. Hapos na lang Ha? Hapos na lang na iya. Gani, samtang wala pa vaccine, disiplinahon ta ang aton kaugalingon. Correct. Kung pwede pa lang nga, kung hindi ka masawati sa ganikanan mo, ikaw na lang binting sa dunggan mo bla. Kusion mo na parang tapungawan ka, makabugtaw ka nga sa laan ginahimo mo, Action Eric. Balita-gitan sa Bacolod City Hall, ang ka-action nyo, Action Art Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ako yung conforme ko sa hambal ni... Salamat kay Action Art Hupon. Ako yung conforme ko sa hambal ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ang tanan naghandom gid na ya nga magbalik sa normal. Isa sinong tao pa magkuton mo yan mo ng luyag nila, kagusto nila. Puro sa subong katsimpo, hindi pa ni ang gusto. Kaya nga, may mga kaso pa kita, Alam mo na siling ko, again, suliton ko, ang pagkambyo sa quarantine status sa isa ka syudad, sa isa ka banwa, o kung sa isa ka probinsya, ara nakasalalay sa aton kita na pumuluyo. Kaya kung hindi man kita gyapon magsunod sa health protocol nga sado lang kasimple, kag nagataas ang kaso ta sang COVID, why sa may matabo nga pag-reduce o pagpapanaog sang quarantine status naton din. Namo na ngayon ni Vice Mayor, ang key-words is disiplina. Disiplinahon ta ang aton kaugalingon nga sundon tagid ang mga panugyan sang aton national or local interagency task force. Sundon ta lang ang health protocol. Kaya ang ginapangayo naton tanan kaghandom kagdumot naton tanan na magbalik ta sa normal na pagiyo ari sa aton kita nga pumuluyo sang Bacolod, probinsya
sa Negros Occidental. Ari ang classic sample, bago lang ito. Breaking news. Ang border control sa Cebu, liwat ka ginistrikto kay nga nagsaka naman ang kaso nila sa COVID-19. Oh, kaya mo na siling ko, nagbalik sila sa puno naman, oh. Sa una, okay lang. Kasi nag-reduce mo ang kaso sa COVID-19. Karon, pitik sintas nagsaka ang kaso sa COVID-19 sa Cebu. Ang ilang border control, ginbalik nila instrikto. Naman ang classic example, kung hindi kita magsunod diri sa health protocol na ginamando sa atong gobyerno lokal sa Bacolod, then wala sa may matabo na pagbago sa aton quarantine status. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Babalik ako pagkatapos lang sa ato importante, dugang nga mga pahibalo. Wow! Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita
at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies... Starter time, last size, 1. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. No more time. Bye-bye time. May hapon dira or may gabi dira kay Toto William Frias. Monitor sa Subongo. Sila ni Tatay Iser, ni Toto Andy, kag ni Toto Liumar. Nagatubang sa Laba Liog. Ang ginasumsuman, Action Radio. Muna yung paborito, Tatay Iser mong dito to Liomar, katoto Andy, ang Laba Liog. Opo din sa hatong mga patrol unit reporters in action nga napangalagan karong hapon. Action art tayo por action Eden Aboso. Action John Diaz. Action Papang Nixon Tahom.
Technical side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera kag Sir El Ray Dutivios. Transmitter Control Tower sa Barangay Taloksan ng Bago, Chief Engineer Broadcast Engineer Noel Piñaral. Sa aral ni Loverboy, Action Marlon Hinovaya, talaos na kontemporaryo, pero kita karona alas 10 hasta alas 11. Action Night Patrol Program. Salamat kids sa inyong kapababati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action